sa Good Vibes. Anak sang tricycle driver kag nagabaligya sang soft drinks ang temporaryo nga nagpahuway matapos magtapos sang high school. Siya ang nang-apply sang scholarship sa college sa nagkalain-lain nga mga colleges kag universities. Kag nangin mapalaron nga nakapasar sa 28 tanan ka mga eskwelahan sa US kag UK. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. Supercomputers na sa Dubali more Ini ang 20 anyos nga si Julian Martir, alumnus sa Negros Occidental High School ng ETCS 1. 2022 siya nag-graduate with honors sa high school. Imbis nga mag-proceed sa college, ginpili niya ani nga magpahuway kag samtang nagapahuway, nag-research siya sa mga universities kag nag-apply for scholarship. Kag sa 35 niya ka mga gin-applyan nga mga eskwelahan, 28 ang nakasabat sa iya nga nakapasar siya. 27 diri sa US kag isa sa UK. which means that I want to tell everybody gid nga it's okay to pause. Gather yourself na recharge na before ka ma-proceed sa mo na nga route kung diin ka gid man kung naging challenging man sa paway ka na. Oo. Amo gina ang una mo gina ang plano sa imong kabuhi before ka mag-proceed sa college. Way kay imo. May mga napilian na siya nga mga university sa US nga ang klima masarangan sa iyang lawas. Kag ang iyang kurso nga i-pursue BS Math kag Computer Science. Inigid abi ang mga hilig niya nga mga subjects, math kag science. Ang plano ko tani atinan nga university sa George Washington University sa Washington DC or either sa Fordham University in New York. Nga man. Kay I think sa Washington DC right fit ko ta especially la weather mga opportunities nila regarding man sa mga perspective nga na nag-gather ko man sa mga nanay sa United States. Isa ka tricycle driver ang iyang amay kag ang iyang iloy naman nagabaligya sang soft drinks. Pinagi sa bulig sa ilang mga paryente, naka-eskwela sila nga apat nga mag-utod. Wala pa makahibalo ang mga ginikanan ni Julian nga nakapasar siya sa masobra 20 ka mga scholarship grants nga nagabalor tanan sang $1.7 million. Luyag niya nga i-surprise sila sa pagwa sang sini nga balita. Ang gusto ko i-offer sa mga parents ko, of course, ang living gid. Especially ang balay na maging ano na nagdaaging hatag lang na sa mo sang relatives na magipay-star lang kami na mo. Pero I'm very grateful gid sa mga relatives ko gid. They're very supportive man mga relatives ko man nga pag-eskwela. Kay may nakita sila potential sa amon, most specifically may mga relatives man ko nga sa local man na gusto gid nila makita ko nga maging successful. Isa sa mga ginaplayan niya nga schools ang nagtanyag pa sa iya sang master's degree. Sa karon, ginapreparahan ni Julian ang college, pati ang iya nga utod nga graduating sa high school. Ang ginbuligan niya man sa pag-apply for scholarship, kag subong nakapasar man sa apat ka mga eskwelahan sa US. Luyag ni Julian nga matagaan man sa maayo nga pangabuhi ang iyang mga ginikanan sa ilang pagsakripisyo para sa ilang mag-ulutod. Kag luyag niya man nga maging inspirasyon sa kapareho niya nga mga estudyante.